Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga na pulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Gobernador, ruyag nga ipuntat anay ang tanan nga biyahe padulong sa Negros Occidental sa sulod sa duha ka semana. Apat ka mga healthcare workers sa Corazon Occidmo Tinibano Memorial Regional Hospital nagpositibo sa COVID-19. Mayor Melesio Bebuyap sa Escalante City, pinakaunang alkalde sa Negros nga nabakunahan para sa COVID-19. Sa Binalbagan, masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sa propiedad nasunog kagabi. Kag sa Good Vibes, hibaloon ko na ining therapy nga makabulig pabata kag padasig sang mga pilas. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, self-sufficiency sa food production ang ginaduso ni Manny Piñol nga anay Agriculture Secretary kag karon Mindanao Development Authority Chairman. Si Piñola nagbisita sa probinsya para matun-an ang multi-cropping sa tubo kag humay sa tunga sa ginatubang nga pagpanghangkat karon sang pungsod angon sa African swine fever kag kakulang sa supply sang baboy. Suno kay Piñol, dapat mapatuman sang tikang para mangin sabat sa problema ilabi na sa sitwasyon karon nga may pandemya. Sa Mindanao, may nagsulod ng isa ka kumpanya nga nagatuyo magbutang sang 2,400 ka mga nayon para mapadamo pagin ang supply. Dapat may food sufficiency sa lokal nga level. Hindi lamang magsalig o kung magsalig sa import suno sa iya. Nagakabatsaga na subong suno siyang krisis sa supply ilabi na sa baboy. Samtang isa ka Memorandum of Technical Cooperation ang natalana sa tunga sang probinsya kag Mindanao nga igatiglawas sang Mindanao Development Authority. Ini para sa farming technologies nga sarang mapaambit sang probinsya kag sang Mindanao sa isa kag isa. Ang una akong inahambal sa una pa nga, we really have to produce our own food. We cannot rely on other countries for our food supply because it's totally unwise. And besides, we have the capability of being a self-sufficient country in food production. So why do we have to rely on imported goods? Sa number 9, 1.2 bilyones pesos gabalor sa mga pagkabutang na tupok sa kalayo nga nagluntad sa Banwasang Binalbagan. Isa ka dako ka sunog ang nagluntad sang Sabado sa gabi sa dalan San Isidro sa Barangay San Pedro sa Banwasang Binalbagan. 8 ka mga baligyaan nga himo sa light materials ang ginlamon sang kalayo. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, halos karinderiya ang mga nasunog kag naghalin man ang kalayo sa isa ka kalan-an. Suno sa BFP, may ginaluto nga pata sa isa ka karinderiya kag napabayan ini. Nagdako ang kalayo suno sa BFP kag naglapta sa mga kaiping man nga mga baligyaan. Alas 11:15 sang gabi sa nagluntad ang sunog kag na fire out ini malapit na alauna sang kaagahon. Ginabulubanta sa BFP nga nagabalor sa 1.2 milyones pesos ang halit nga gintuga sang amo nga kalayo. Sa number 8, lalaki patay matapos tiruhon sang motor riding suspect. Patay ang 43 anyos nga si Lito Villamor matapos siya ginluthang sang Sabado sang wala pa makilalaan nga persona sakay sa motorsiklo sa Barangay Minautok sa Calatrava. Sa investigasyon sa Calatrava PNP, nagapapauli na ang biktima sakay sa iya motorsiklo sang siya ang ginlagas kag ginsundan sang persona nga sakay sa motor kag sang maglabot sa dalan sa bahin sang sitio Pinyahan, ginluthang siya sang makapila ka beses sang suspect. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Nakuha sa crime scene ang 6 ka mga basyo sa 45 caliber kag 2 ka slag. Suno sa pulis, mahimo personal ang motibo ng suspect sa pagpatay sa kay Villamor. Damlag pagin pahayag sang Negros Occidental Police Provincial Office nga ilang ginahimo ang tikang para malikawan ang pagpaniro himo sa mga motor riding suspects matapos magsaka ang kaso sa 41 humalin sang Enero 1 tubtub Marso 15.
Sa number 7, mag-abyan patay matapos maglabog gikan sa ilang ginasakyan nga motorsiklo samtang nagadalagan sa may bahin sa ginakayong nga dalan sa barangay Kabug sa Bacolod. Dead on the spot ang mag-abyan nga Remy Bertolano kag Julius Urbano sa sila maglabog sa ilang motorsiklo sa sila mag-agi sa ginatapos pang economic highway sa barangay Kabug sa Bacolod. Suno kay Police Major Richie Gohi, pamuno sa Police Station 9, gikan sa Punta Taytay ang mag-abyan kag mapauli na kuntani sa barangay Handumanan kung sa diin sila naga-star. Sila naghagaray nga mag-agi sa economic highway bangod sa mas madasig kuno sila nga makaabot sa ilang nga mga puluyan. Ugaling suno sa kay Gohi, mahimo indi sunado sang duha ang alagyan bangod sa madasig katama ang ilang nga pagpadalagan suno man sa mga residente bisan pa nga wala pa matapos ang pagsimento sa dalan. Paglapot sa bahin sang dalan nga bato-batohon bangod sa wala pa masimento, mahimo suno sa iya nga naglabog ang duha sang sila ang nagpreno. Wala sang helmet suno sa kay Gohi si Urbano kag half-face naman ang helmet ni Bertolano. Patay ang duha bangod sang impact sa ilang nga pagkalabog gikan sa ilang nga mga motorsiklo. Sa number 6, yara karon sa skeletal force ang Commission on Elections. Temporaryo naman nga ginkansela ang mga satellite registration. Suno kay Attorney Cathrina Trinio Canya, ang elections officer sa Bacolod, ini kasunod sa mando nga ginpatuman angot sa pagsaka liwat sang kaso sang COVID-19. Padayon ang registration sa talatapan sang Comelec Bacolod, pero tigaylo nga 200 ang ma-accommodate sa isa ka gatos na lang sa karon, bangod nga yara man sa skeletal force o kung 30% lamang sa kadamuon sang personnel ang maga-report. Bukas ng talatapan sang Comelec Lunes tubtub Huwebes kag sa Biyernes ginapatigayon ang disinfection. Ginahaylo man ni Trinio Canya mga luyag magparehistro nga mag-apply nga daan via online. Amat-amat na nga nagadamo ang nagaparehistro kag humalin Enero tubtub Marso 20 may 6,079 na ang nag-apply. Gin-encourage gid naton kay para ma-less ang ilang exposure diri sa aton plus kami man less man ang amon interaction sa ila, so we encourage those applicants nga to visit na lang nila ang irehistro.comelec.gov.ph and from there ma-fill up nila ang among ilang application form tapos print sa long sized bond paper back to back na siya ang aton nga pag-print sina. Sa number 5, ginmanduan sa Department of the Interior and Local Government ang tanan nga mga alkalde sa Western Visayas nga untatan anay ang pagbulang. Suno kay DILG Regional Director Juan Jovian Engineero, ang mando ang gikan sa Interagency Task Force of Emerging Infectious Diseases sa tunga sa nagadamo na naman nga kaso sa COVID-19. Ginpasuspend sang IATF ang tanan nga mga bulang sa mga lugar nga napaidalom sa Modified General Community Quarantine kun MGCQ. Kag ang Rayon 6 ang napaidalom pa sa MGCQ. Ang suspension ang nagsugod sang Marso 20 tubtub Abril 4. Ginapamonitor sa DILG offices kung may magapatigayon sa gihapon sang bulang sa sulod sang sining nga mga petsa kag i-report gilayon sa ila opisina ang madakpan nga wala nagasunod sa mando. Sa number 4, Escalante City Mayor Melesio Beboyap ang pinakaunang alkalde sa Negros Occidental nga nagpabakuna kontra COVID-19. Tigayon nga natagaan sang unang nga dose sang Sinovac vaccine ang alkalde sang Sabado nga adlaw. Sa page sang City Government sang Escalante, ilang nga ginpost ang litrato sang alkalde nga nagapabakuna. Yara siya sa lista sa mga substitute kung may hindi luyag magpabakuna. Sa mando sang Health Department, dapat una nga mabakunahan ang mga health workers sa mga ospital. Pero sandig sa post si Mayor Yap, ang nagsunod man sa proseso kay kabahin siya sa quick substitution list para magamit gilayon ang tanan nga mga bakuna nga gintalana para sa syudad. Sa number 3, 4 ka mga medical health workers sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Dr. Chris Sorongon sa Bacolod EOC, ang 2 sa 4 ang nabakunahan na sa first dose ng COVID-19 vaccine antes nga nagpositibo sa virus. Iyagin pahayag nga hindi pagalingon nga makaangkon sang immunity batok sa virus ang mga nabakunahan nga nagpositibo bangod wala pa nila babaton ang second dose sang bakuna. Ginpahayag naman sa Medical Center Chief sang ospital nga si Dr. Julius Delon nga sa karon 85% na sa ila nga personal ang nabakunahan sang first dose. Ila man karon gidalimitahan ang pagbaton sang pasyente sa ila nga pediatric ward bangod puno na ang ilang hospital bed sa among department. Base sa DOH guidelines, dapat nga limitahan sa ospital ang ilang pasyente bilang isa ka paagi sa infection control.
Ginatag naman ni Sorongon nga sagwa sang ospital na angkon sang 4 ka mga nagpositibo nga personnel ang virus kag indi sa sulod sang ospital. All of these are outside transmission. So chances is nakuha ni nila sa ginakanaan nila, sa mga lugar na ginakontuan nila after duty. But so far as hospital transmission is concerned, wala pa sang case nga nakakuha sang COVID mismo sa sulod sang hospital or may break sa ila infection control. Sa number 2 Medical Center Chief sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, nagpabutyag sang kahangawa sa liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pungsod, ilakip na Bacolod City kag Negros Occidental. Sunod sa iya, dapat mangin agresibo ang Bacolod Emergency Operations Center sa pagpatigayon sang swab testing sa mga close contacts sang nagpositibo sa virus. Yaring report ni Marty Go. Sang nagligad nga simana, namutikan sang Bacolod Emergency Operations Center nga mayara na naman sang pagsaka sa mga kaso sang COVID-19 sa Bacolod City. Ini sa pihak sang pagsaka man sa mga kaso sa iban nga bahin sang pungsod pati na sa Negros Occidental. Ginpahayag sang Medical Center Chief sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga si Dr. Julius Drilon nga dapat mangin agresibo na ang Bacolod EOC sa ila contact tracing kag testing sang mga close contacts sa mga nagpositibo. Suno kay Drilon, dapat pati ang contacts sang mga close contacts ang ipaidalo man sa swab test. From the medical standpoint of view, in my humble opinion, we are not doing enough contact tracing. This is based on the observation. Kaya kadyutay na lang diri ang ginahatag sa city sa atom for testing of the samples. That is, we should be, as from the very beginning, last year kanina mo ginahamba, we should be very aggressive in looking for possible contacts of close contacts. Ginpahayag naman ni Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC nga maid-id ang ila pagpatigayon sang contact tracing kag testing sa mga close contacts sang mga nagpositibo sa virus. Suno kay Sorongon, ila natukiban nga mas madamo pa gani ang mga nagpositibo nga close contacts base sa ila record. Actually, if you review the spike of cases naton, majority of those spikes are close contacts. So that's a clear proof that we are swabbing all our close contacts. Kasi halin sa una na, we have been relentlessly pursuing ang aton na yung swabbing. Aside from the fact that we have a lot of molecular laboratories on a private level na nagakandak man sang swabbing like Red Cross, Riverside Medical Center, ang aton Bacolod Queen of Mercy. So sige man ang ilang aggressive nga swabbing no sa ato ng mga close contacts or kung sino man ang symptomatics. Gindugang pa ni Sorongon nga plano karon sang Bacolod EOC nga magpatigayon sang surveillance testing sa mga barangay kag sektor sa syudad nga mayara sang positibo nga kaso agud nga mapunggan ang liwat na naman nga pagsaka sa mga kaso sang COVID-19 sa syudad. Marty Go para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, duha ka semana nga moratorium sa travel by land, sea kag air ang ginahingyo sa karon ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson sa National Interagency Task Force for the Management of Infectious Diseases. Ini sa tunga sa pagsaka sa kadamuon sa kaso sa COVID-19 sa probinsya. Sa sulat ginsiling ni Lacson nga kinahanglan ipatuman ang tikang para mapangapinan ang mga pumuluyo, ilakip na ang lokal nga ekonomiya kasubong man ang palaabuton sa probinsya. Suno kay Lacson, luyag niya nga malikawan na pagsaka pagit sa kaso sa COVID-19 nga ginadala sang locally stranded individuals, mga authorized persons outside residence kag returning overseas Filipinos. Kung hindi siya maghimo sang tikang suno kay Lacson, madula ang mga nangin kadalagaan sa probinsya sa away kontra COVID-19. As of press time, ginsiling sa gobernador nga wala pa man sa minabaton nga sabat ang probinsya sa ginghinyo sini. Damlag pa, gipatuman naman sa probinsya ang Uniform Travel Protocol base sa Resolution 101 sa National IATF. Sunod sa gobernador, ang pagpatuman sa Uniform Travel Protocol ang nagresulta sa pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa pinakabang LGU. Kaangay sa Victorias, Manapla, Cadiz, Sagay, Escalante, Calatrava, San Carlos, kag Sipalay. As of March 21, 264 ang active cases sa Negros Occidental.
Sa good vibes, makabulig pahuben, overall wellness kag makadasig paayo sa nga pilas. Inya ginisiling epekto sang hyperbaric oxygen therapy nga karon yara sa Bacolod. Paano hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. Ang isa sa 3 ka mga yara sa sulod sang siling chamber ang may malawig na nga ginabatsyag nga lower back pain kag nabudayan sa pagtindog gani nagpaidalom siya sa hyperbaric oxygen therapy. Non-invasive ini kun isa ka medical procedure nga wala may ginasulod nga instrumento sa lawas. Nagabulig kini sa pagpadasig sang pag-ayos ang pilas kag pagpabakod sa immune system gamit ang oxygen. Sa karon, amat-amat na nga nabuhinan ang sakit nga ginabatsyag sang among nga pasyente samtang nagapadayon ang iyang therapy. Ang magpakaisahanay nga mga negosyante nga sanday Jonathan Loca Jesus ko ang mga tagiya sang silinga pasilidad ang nagapaidaloman sa silinga therapy. Nabudayan sila kay kinahanglan pa nila nga magbiyahe sa Metro Manila para makapa-therapy kag masami puno man ang facility didto. Ining rason kung nga anabukas sila sang Advanced Hyperbaric Healthcare Center sa may CL Montelibano Drive sa Bacolod. Kapatid ko to. Kapatid ko. So, namin ipatsag ko. Personally, ikaw mismo, sir, under treatment ka okay. Kapatid kit ko. Oo. So, siling ko namin, mantani kung mayari rin sa Bacolod, di ba? Oo. So, since the owner is my cousin-in-law, Oo. so, nag-istoryanay kami nga, why not nga ma-upgrade na sa Bacolod. Sir, personally, ikaw, you personally also undergo Yeah, of therapy? course. Yeah, okay. Oo. I do it twice a week. This is good for rejuvenation, to restore, regenerate. Suno kay Dr. Philton Chester Yu, dako ang bulig sang hyperbaric oxygen therapy sa pagpahuben. Wellness kag para sa may mga diabetes, kay ang oxygen nagapadasig sa pag-ayos sang pilas. It's more of anti-aging tsaka yung mga may diabetes. Anti-aging, wellness, prevention right now kasi due to pandemic. Your cells needs nutrition, basic food no, na kailangan mo, and then oxygen. The oxygen you are breathing for the longest time is 21%. That's room air. No? Inside the chamber, when you hit the depth, we're gonna give you 100%. So loading yan. Ibig sabihin, your cells is loaded up with oxygen. Sa Metro Manila kag sa iban gani kuno nga pungsod, masami ang mga athlete ang nagapaidalom sa silinga therapy antes maghampang kag pagkatapos ang game para padugang sa ilang stamina kag para makarecover ang ilang lawas. Dako naman ang pagpasalamat ni City Administrator M. Ang sa tag-iya sang facility sa pagbukas ini sa Bacolod kay magluwas ka makahatag sang dugang nga trabaho, makabulig pagin ini tib-ong sang turismo kay inilang ang hyperbaric oxygen therapy facility sa Western Visayas. So it's the first in the Visayas, and if this is promoted well, as a matter of fact, this will open up really another area for tourism here in the province of Negros and the city of Bacolod. Sa Metro Manila, nagalabot sa 8,000 pesos ang kada therapy, pero diri sa Bacolod, ginatanyag nila sa 3,000 pesos ang kada therapy. Nagadepende sa ginabatsyag nga masakit o kung sa kondisyon sang lawas, kung pila ka therapy ang kinahanglan. Sa tuanay, ang ining therapy ang ginahatag lang sa mga divers nga nagabatsyag sang decompression sickness, pero sa ulihi, ilan na tukiban nga sarang maninigali makabulig sa healing sang lawas. Ginasiling tuwag sa mga nagpaidalom na sa therapy ang nag-obrasin ninadaan sa Manila. Nagapakuan, gid mo ko namin sa supat. Do, kumbaga, do ang balilagali, do ka replacement sa stem cell, balahaw. Pangpahubin, do ka mo na ang kuwan sa tao. So, Na-try mo naman. wala pa, but gusto ko mapaschedule. Ay, dapat mapaschedule. Yes, Barb. Kaya the whole therapy is 1 hour and a half. So, ara kada sa sulunda. So, okay. Mas tayo ka, malantaw ka movie. Samtang ginatugungan ko oxygen. That's it. After ko nung lain ang feeling, mag-an siya after mo. Huming, may nastorya mo kung nga nakatry na, kanami kuno sang feeling. Ano bing bali mapungko ka lang, no? Kagdason, gaginhawa ka lang regular. Ka lang, do, ang ma-feel mo na kung pang personal sa aeroplano, kung mag-landing, do, gakuan, gasupot ang air pressure. Do, gapop. Amo lang na siya, that's it. Pero tuluan ka man may tao, may nurse, may doctor nga nag-duty, nga makastorya sa inyo, ara ka mo sulod sa chamber, sa sagwa, ba't makita niya ka mo sa sulod? So, bago niming, no, sa Bacolod? Oo, kagaman ako naman makaboost ang aton nga medical tourism ginatawag nila. Medical tourism naman. Kagamo yan, mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man, sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga Pero dapat balansin kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.